Ang misyon sa Ginoo ginasiling sa English, service over convenience. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pag-review, pagtuon sa ngaton nga leksyon sa eskwela sabatika. Ini isa ka Ilonggo kung hiligaynon nga version sa ngaton Sabbath School lesson kada simana. Ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa ngaton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo permi nga host sa siningatong programa ang pagtuon subong. Kag sa siningation ari ang akong duwa ka mga resource persons nga aton gid masaligan mga kauturan nga makahatag gid sa aton sang manami nga mga insights halin sa aton nga leksyon. Ang akong una pakilala sa inyo, una pa lang gid niya ni nga upod sa aton, siya halin sa Isla sang Boracay sa Malaya, Aklan. Ari siya diri tungod kay nag-eskwela siya, nagakuha siya pagkapastor o kon theology student diri sa CPAC. Wala sang iban si Sir Rostan Bautista. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Dr. Luisito Tomado. Isa ka tion naman para kita ulupod agud magakaon magatuon sang aton nga lesson study agud nga madugangan man ang daba-daba sang kalayo sang aton mga pagtuo labi na gid sa aton nga mga bisita, mga abyan nga nagalantaw subong sa aton. Amen. Kanami sa imo daba-daba. And that's correct. Ang ikadwa na kon nga mapakilala sa inyo mga premium na gin ninyo ni kay subong ang aton leksyon misyon, isa ni siya ka missiologist, doctor of mission kauturan. Isa siya sa aton mga professors diri sa School of Theology, diri sa CPAC, mga kauturan. Originally halin sa Midsayap, North Cotabato. Apang ari na di siya upod sa iyang tiayon, upod sa iyang pamilya, tungod sa ilang responsibilidad diri sa CPAC. Wala sang iban si Pastor Dr. Rafael Carado. Doc, may adlaw sa imo. Mayong adlaw man, kag mayong adlaw sa tanan naton nga pamati sa sining programa. Labi na gid sa tanan nga mga kauturan naton nga nagasunod gid no sang aton nga leksyon kada Sabado, kada Biyernes ang gabi kay ini ginapatukar man sa radyo. So I believe madamo ang nagapamati sini kag kabay pa again mabless kita sang aton pagtuon subong. Yes, and that's correct. Mga kauturan, ako gid nagapati nga ang panalangin, ang pagpakamayo, ang blessings ang Ginoo amangin sa aton sa sining nga semana. With my two guests, mga kauturan resource persons, I am sure God will be blessing us this week. Ari na kita sa leksyon 5 para sa Oktubre 28 tubtob Nobyembre 4. Excuses to avoid mission. Apang mga kauturan, sa hindi pa naton padayonon, aton na niduko ang aton mga ulo. Maluluyon kay langiton namon nga may ginatugyan namon ini nga pagtuon sa sinigid nga tiyon. Kabay pa nga ang balaan nga espiritu, hindi lang panagiya sa amon nga tatlo, kundi upod man sang amon mga viewers, sang amon mga listeners, mga Ginoo sa social media, kag bisan pa sa radyo. Ginatugyan namon ang tanan. Salamat nga ikaw nagsabat sa amon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga abot manonobos. Amen. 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 Yes. Serustan aton basahon ang aton nga sadsarang na teksto nga makita sa Isaiah 6 versikulo 8. Ginahambal diri sa libro ni Isaias kapitulo 6 bersikulo 8.
Kag nabatian ko ang tingog sang Ginoo nga nagasiling, sino bala ang akon ipadala? Kag sino ang magakadto tungod sa amon? Niya nagsiling ako, yari ako, ipadala ako. Amen. And that's correct. Hangaton nga leksyon, Doc Raf, Sir Rostan, mga excuses sa paghimo sa misyon sa Ginoo. Ato na balance ang ligad ng mga sinimana nga ang misyon halin sa Ginoo. Kag iya ini sang Ginoo misyon. Kag iya lang kita ginagamit o kung iya kita gina-request nga magbulig sa iya sa pagmisyon. Okay. Kung kaysa may mga excuses kita, may mga balibad kita to do the mission. Kag sa subong nga simana, ang aton nga tunan, ang aton mga balibad, ang aton mga excuses, ang aton mga alibay to do the mission. Kag sa ako na balandri sa atong leksyon, daw ini in the perspective of the life of Jonah. Kag kanami, I am excited. Yes, Doc Rap, ano pa ginaton ginapaabot sa simana. So, ari diri ang aton nga introduction nagambal nga si Jonah amo ang isa sa mga gintawag sa Dios nga magahambal sang iya nga kanami o kung iya kamaayo no sa mga Israelinhon ilabi na gid sa mga katawhan dito sa Nineveh. Pero ang istorya nagambal nga instead nga magkadto si Jonah dito sa Nineveh, nagkadto siya sa Tarshish, no? Kag ang aton leksyon nagambal ang Tarshish amo ni ang gitawag ini subong Northern Spain. Yes, Southern Spain. No, Southern Spain. Oh, kag ang aton ang Nineveh amo ni ang modern day Iraq. Oo. No. So medyo malayo ang biyaheon, no? Lapit ang Nineveh, malayo ang Tarses. Medyo lapit-lapit lang gid ang Nineveh kay hindi man siya kinahanglan magbiyahe pa sa barko mo. Pero kay tungod sang iyang excuses, no? Hindi siya gusto magkadto, lain nga direksyon ang gikadtoan niya. Yes. Amo na magturan ang atong tunan kung ano ini in the perspective, in the sight of God sa buluhaton kag sa pananaw sa inyo. Yes, Sir Rostan, ano pang imo madugang? Diri Doc Luisito, makita naton nga ini nga sinugo sang aton nga Ginoo nga si Jonah. Hindi lang siya basta ginsugo sa isa ka lugar nga simple lang nga lugar, kundi makita gid naton diri ang iya nga dako nga pag-atubangon. Oo. Nga in reality sa aton subong bilang mga alagad sang Ginoo, ma-experiencehan man naton ang ginatawag naton nga mga dako nga mga butang nga pwede natong atubangon nga kung sa diin may ara nga mga excuses nga ma-avoid naton ang mission sang Ginoo. Yes, and that's correct. Okay. Now, ari kita sa Sunday. The first excuse ni Jonah amo ang fear o kung ang kahadlok. Yes. Doc Raf, ang mga Assyrians noted gid sa ilang pagka-brutal. Yes. Noted gid sa ilang pagka grabe sakit sa mga kontra. Yes. So isa na sang mga gina-avoid ni Jonah. Nga hindi magkadto kay nahadlok siya. Kaya at this time, ang Assyrians amo ang naga-control sa bilog nga kalibutan. Yes, yes. Yes. Doc Rap. At that time no ang Assyria was at the height Oh. sang iya nga gahom. Kag bisan ang mga gagmay, ang mga dagko nga mga banwa hindi makakaya magbangga sang gahom sang Assyrian. Actually duha ka tatlo ni kagahom ang nagasaka. Samtang nagasaka diri ang Assyria, ang Babylon diri gamat-amat man diri saka. Ang diri sa piak Egypt, no? So ining Israel abi daw naanad ni sila nga tungod kay ara sila iya sa sentro. Daw sila mismo ang permi ang target bala sang mga kaaway, no? Nga permi lang sila biktima baka mag-away ang piak nga banjo madalahig sila permi, no? Kag ari pastor ang
makita naton ang kahadlok ni Jonah nga magkadto dito sa syudad. Tungod kay si Nahum mismo nga contemporary man ni Jonah nagambal nga it's a bloody city. Madugo ini nga klase sang syudad. Di kung madugo ini nga ang kadtuan mo pa ini. Yeah. No? Kung sa Pilipinas siguro ini daw parehas lang ni sang Mindanao nga hulo-sulo. Nga makadto ka to sa ulo abi. Makadto ka to sa Tawi-tawi. Oo, nga kabati ka na nga galinong puktong kanyon nga makadto ka to. So muni ang ara sa una-una ni Jonah, Pastor. Yeah. And then kung aton gid tanawon daw may rason siya. May rason kayo. Yes, sir. Rostan. Sa mention ni Doc Rap nga ang ini nga mga lugar bloody city. Makita gid naton nga sa situation ni Jonah, Doc. Makita naton dito ang ginatawag nga ang kahadlok gid nagapanguna sa iya. Nga kung sa diin ang inigali nga lugar nga sa pangalan pa lang makita na naton ang ginatawag nga isa ka kabudlay nga sudlon gid katama nga ini nga lugar. Bangod lamang Doc Luisito sa ginatawag naton nga misyon sang Ginoo. Yeah. So diri makita naton ang ginatawag naton nga ang isa ka mabugat nga palasanon Yes. sang misyon. Yeah. Kagi mo sulayon. Yes. Sulayon, sulungon mo to. Kagi sa pagidokrap, ang ako nakita, Sir Rostan, nga ang una-una ni Jonah balaya nga makadto pagiguto nga way man naguro kaluwasan sila kay grabe na sila ka mga brutal, grabe na sila ka mga tunto kagti bloody city ang description ni propeta Nahum sa ila. Why I have to go nga wala man nagapon sila kaluwasan. Yeah. Yes. So, mayara si Jonah, ginatawag ni siya sa mission nga ethnocentric spirit. Okay. Kana balang nakasintro lang ang iyang kaugalingon nga. Siyempre, at that time, pinili ang Israel, pinili ang Huda. Yes. So, nga makadto ko to, sila makadto. Di, kay kami ang gipili sa Diyos. No? Usually, panahon nga may problema ang ilaya nga country, either sila ya ang kadtuan dira or usually ang propeta ya ginasugo lang sa Ginoo nga diri lang gid mag prophesy sa Juda or sa Israel. Pero this time ya do kalain ya ang sugo ya sa Ginoo sa iya nga makadto sa tuyas gawas no nga magawas siya sa chosen territory nga ginpili sang Dios. So kung ang natural nga response gid ni Jonah is nadlok gid siya kag way man gyapon pulos kay ti Way man kabalo ko ya nga hindi man to sila baluwas diri kami man yang gipili sa Dios ya. Way man to sila kaluwasan ang paano maluwas na grabe ruya na ka lang to, makasasalaw. Ruya ka lang dito. Pero in reality hadlok gid siya. Hadlok gid, Pastor. Hadlok gid siya. Ang kahadlok bi Pastor mahaling tulad ko na iya sa amon nga sitwasyon sa Mindanao being a Christian bala. Kabalo ka sang realidad nga kung magsulod ka da kag maghimo ka da sang isa ka butang against sa culture nila. Number one, against man sa prinsipyo sang ilang reliyon. Sigurado patay ka da ya. Patay ka da. Oo. Muna nga kami dito, bisan siguro 3 lang ka kilometro away ang mga amigo naton nga mga Muslim. Why ever since do why ko kadumdum nga nag-crusade kung simbahan or nagasulod ang mga Adventista dito Tungod sa kadlok. tungod sa kadlok do. Yeah, kati I can relate. known gina sila yang mangutod gid sa iliog basta reliyon ang mabalan. Pertigid. Yes. Basta reliyon ang mabalan. Di mo na bisan sa Muslim, bisan subong sa Middle East, sa Israel subong grabe ang away to, ti amo na Muslim gyapon. Very known gina sila. Kag hindi gina sila mag-atras basta reliyon kag siala ang paghambalan. Tido amo ni ang sitwasyon ni Jonah. Nga ang makadto ko to nga hindi man na sila magpati. And then another point that Doc Raff and Sir Rostan, false views. Yes. May world view si Jonah nga ginapatian.
Ano sa Pastor Raf, anong natawag nga worldview bala? Sa Ilonggo daw pinapatihan, ano nang worldview. Hindi ko ka balo mag-translate sina sa Ilonggo, pero sa English mga kauturan, ang culture may ara siya 4 ka layers, no? Okay. Ang una nga layers, ang pinakadalom sina amo na ang ginatawag nga worldview. Ang pinagid ka foundation sang imo nga pagkatao, pinaka foundation sang imo nga ginapatihan, pinaka foundation sang imo gina-practice, kag pinaka foundation sang imo nga values, behavior nimo. Nakabase dira kung ano ang ginahimo mo, nakabase dira ang imo nga behavior sa imo nga worldview. So diri sa istorya ni Jonah, no? Aton makita diri nga si Jonah may ara man siya kaugalingon nga worldview, siyempre kay ti nagakilala siya sang Dios mo. Si Jehovah. May ara siya nga Ginoo mo. Pero I believe corrupted gamay ang worldview ni Jonah sa mga tradisyon sa palibot. Kaya sa una, Pastor, basta gani mag-away ang mga countries, no? May mga pangitabo nga mag-away. It is not just about a battle between countries. Yes. Iti away sa ilang nga mga Diyos. No, away sa ilang nga Diyos. Sino baskog nga Diyos? Sino nga baskog nga Diyos? Si Jonah sini nga panahon nagabatsyag-batsyag sang iya nga Diyos mo. Nga daw ka kusog gid sang Diyos sa mga Assyrians, no? Di makadto ko to karon base kung way man di man mapildi man lang ang akon nga akong Diyos. So diri gani sa istorya diri sa aton nga leksyon nga samtang ara na sila sa barko, no? Ari diri klaro nga may worldview si Jonah nga sa dira nga nagdako ang balod, dayon nagsulod sa utok nga ay basi ako to ang rason. So may ara siya nga worldview nga cause and effect sang mga pangitabo sa palibot, cause sang iya nga ginhimo. Kung sa mga Buddhism side pa, mga karma ba? Yes. Ano? Nag-abot ang karma sang iya nga ginhimo. The aftermath result. Yes, the aftermath result sang iya nga gintrabaho. Pastor. Yes, and that's correct. Nga, nagunaw, iti siling about parte ng kusog sa ngangin. Grabe ng Assyrian nga Ginoo. Nga Diyos sang Assyrians. Si Jonah na siling, siguro ako gidi ang may sala diri, kagako gid ba yung sala. Ti nagsiling siya, ihaboy nyo lang ko. Para nga ma-save ka mo. Ka-save ka mo sang inyo nga Diyos, ihaboy nyo ko. And that's the false views of Jonah. Yes, sir. Makita naton dito, Dok, nga ang ini nga ginhimo ni Jonah, do mambal gid naton nga ang pamaagi sang tawo ang natuman. Which is, siya mismo ang naghingyo nga ihaboy na lang siya sa dagat. Kay siya ang naging kabandanan sang ini nga unos or ini nga bagyo nga nag-abot dito. Yes. Which is, isa sa mga butang nga makita naton nga ang false worldview gali naton. Isa ina nga butang nga mangin excuse sa misyon nga atong ginahimo subong as Christian. Yes, and that's correct. Nga ginhatag sa aton sa Ginoo. Yeah. Kanami isang imong nga punto, Sir Rostan. Sir Raf, ang akong pedisa nga nakita. Just imagine kay na mention na kita nga ang Nineveh 560 miles away sa Israel. Ang Tarsus 2,000 miles. Pertikalayo. Ang ako nasa Puandre, isa sa mga false worldview ni Jonah. Nga malagyo siya sa layo kay ti ang Diyos siya sang Israel ara lang sa territory sang Israel. Nga makadto kay wala na to yang Jehovah dito ang Diyos sang Israel. Wala na to kay layo na to. Na ti amo na nga nagplano siya nga makadto dito so that hindi na siya masakop sang teritorya sang ni Jehovah ang Diyos sang Israel. So do amo na isa sang ako nakita. Kagunaton ni na i-apply may mga panahon ba lang away na kulabot na kay backslide na ko, hindi na ko dentista o nagpalayo na ko, hindi na ko membro sa simbahan. So may ara kita sa nga worldview nga hindi na kita madala sini sang kalalatan, hindi na kita madala sang ang kaperdihan sang simbahan kay hindi naman kuya da kasimba. Yes, sir. Sakto na, Dok, no? Namin na nga punto ang worldview ni Jonah nga
may ara lang boundary ang iya nga Ginoo. Anyway, kay pag-abot dito sa dagat, pagambal niya nga ihaboy niyo ko, ang worldview na naman to sang ing mga marino ang sundan niya mo. sundan niya, Kaya ti, kalabanan niya sa palibot sang Israel mga kauturan, no nga ang mga tao sa palibot sang Israel naga-practice bala sa ginatawag nga paghalad sa ilang mga Ginoo. Ti diri nag-offer si Jonah nga ako na lang ang iaboy niyo kay basi maghipos ng inyong mga Yes, and that's kanami. Ginoo da sa dagat. Kanami na no? sa imong punto. Kay actually so diri do influensyado ang worldview ni Jonah ba nga when niya nadala sa pagpalagyo niya ang iyang Ginoo nga amo ang naggahom sang tubig kag sang dagat no pero ariya daw ginsundan niya ang pagpati sa mga tao nga gahom kadto sa mga Diyos sang mga nga ara sa dagat nga nangakig mo na nga ihaboy niyo para maghipos Para maghipos. Para maghipos ang sa inyong English Ginoo. pa, para ma-face. Ma-face Ma-face. ang iyang kainit, ang iyang kasingkal. Di para maganhagan, ihalad na lang ko, ako na lang ihaboy dira sa dagat. Kaya ang dagat sa mga nangakig. Muna. So relate Dok no sa false view nga isa sa rason nga ang daw kalisod kita magmensahe tungod kay gitawag naton ini siya sa mission bala nga area nga syncretism bala nga mixed ang aton belief may ara kita nga pagpati nga let's say makadto kita sa bukid magwali kita dito pagabot na dito may mga pati-pati ang tao may dito mga ladalad di dito, kung kaysa badala man tayo sang ilang nga mga pati-pati kag ilang nga mga worldview nga ara dira hindi kita strong sang worldview biblical worldview nga ara sa aton isa ginakadako nga faktor nga mahadlok ta kag hindi kita makahimo sang mission sa Ginoo. Sa Ginoo. Yes. Sa aton nga Tuesday, our excuse is inconvenience. Sir Rostan, si Jonah ara sa sulod sang tiyan sang balyena. Tama ka inconvenient sang iya nga sitwasyon. Oo. Na ano ni siya ang aton maaplikar sa misyon nga pamaga sa misyon nga ginhatag sa Ginoo sa aton. Yes. Diri no, Doc Tomado, makita naton nga giklaim sang Bible nga ang aton Ginoo siya ang tag-iya sang tanan sang langit kag duta kag tanan nga mga gintuga diri sa kalibutan siya gid ini ang tag-iya sini. Kag diri kung makita naton nga ang Ginoo ang Jonah nga ini nga ginsugo sang Dios sang ginhaboy siya to sang mga marino to kuan siya sang dako nga isda ngini nga gin-mention nato nga balena nga gikaon siya no didto siya sa sulod sa tiyan. Now in this situation makita naton nga kita gali nga mga tawo sometimes no naga huna-huna kita nga ang ini nga butang no tulad sa gin-mention kag ni Doc Carado nga ang false view nga kung himuon o kung sugo niya ang mga tawo nga hiaboy siya kay siya ang naging kabandanan which is ang dagat nga to gin-mention diri sa Monday nga may nagapati gali ang ini nga mga tawo nga ila ini nga mga beliefs o views nga nagahalad-halad sila dito. Pero mga kauturan, mga abyan, nakabalo kita nga ang Ginoo ginluwas na gid si Jonah diri. Yeah. Ginluwas na gid. Okay. Kaya isa pa gid nga punto diri nga ako nakita ng Doc Raff and Sir Rostan. Ina bala ang sa dumduman naton si Joseph na priso. Yes. Oo. Tungod kay ginakusar siya sa asawa ni Potiphar nga ripon siya. Yeah. Pwede sa ito nga panahon nga si Joseph patyon ni Potiphar wa gid dia problema. Oo. Way kiti. Oo. Pero ang ginhimo ni Potiphar sila nga Joseph wala ko gapati sa akong asawa. Kay kiti ako ya convince gid ko sa imo pagkatampad sa akon. Joseph pwede lang patyon ta ka way gid sa mga reklamo. Pero pwede lang ibutang ta lang ka sa prison. Oh,
On what ground? On the idea nga matagaan si Joseph, vindication sang iya nga pagka-inosente. And then natabogid nga nakagwagid siya sa prisuhan. And then in the end, nahimo siya nga prime minister sang Egypt. Amo man ni si Jonah. Inconvenient dira sa sulod sang tiyan, but God is giving him another chance. Yes. Oo. Nga pwede to siya lamunon sang kagkanon sang isda. Pataway na ya, tunaw na to siya sa tiyan sang isda. Pero God protected him because God would like him to give a chance for Jonah. Di, pag-abot siya gani dito sa Nineveh, kaya dito sa Ginluad, reluctant pa siya nga magwali. O may ara pa siya nga daw pagdua-dua sa pagwali. Yes, Doc Rap. 3 kadlaw, no? Oh. 3 days. May kay why natunaw si Jonah ng acid sang yan sang isda. Ang siguro ang inconvenience dito sa sulod sang isda ang kabaho sang kinaon ka isda. Malangsa dito sa sulod. Siyempre, I believe malisod man pag ginawa to kay ang oxygen Yes, Doc. daw ka limitado dito sa sulod. Pero paano siya nag-survive dito? Yeah. That's a It's miracle. siya lang gid ang kasugid, siya lang to isa mo. And it's because of God's love and God's miracle, Pero despite nga experience ni Jonah. Pag naog niya nga magwali na siya. Nagwali man gid siya, Dok. Yeah, oo. Yes. Yeah, magid ginambal ang tuyo sa Ginoo pagka chapter 3 na. Problema lang kay ang mga tao kapati na siya pero lumakat naman siya. Daway niya bala igo niya lang Hindi gihambal. sa sincero. Oh, igo niya lang gihambal ang iya nga tuyo dito sa mga tao, then naglakat naman. Ato nakita diri ang prejudices ni Jonah. Prejudice ni Jonah sa mga tao dito sa Nineveh. Para sa iyaya inconvenient siya, Dok, sa pakig-upod sa ila. Hindi saya sanay nga makighalubilo sa kultura sa sining mga tao. Yes. Sa iba. Practices sining mga tao. Like bala sa mga disciples pagkadto ni Jesus sa Decapolis. Hindi sila convenient. Kinamo to baboy. May mga baboy to. May mga dito, may mga sinihan, may mga cultural Amphitheater, center dito nga ang mga athlete do dinalagan nga wala mga bayo. No, hindi sila comfortable ba, hindi sila convenient nga magkanto sina nga lugar nga daw ma-compromise ang ilang pagtuo. Yes. So, I think that is one of the excuses Yes. no sa aton nga panahon. Amo man na sa aton pa rin. Nga nga magwali ko nga mag-reach out ko sa mga prostitute, ma-compromise tada. Hindi tada ya ka halubilo nga mga drug lords nga kinahanglan ta i-reach out, no. Let's say ang mga mga Chinese nga mga mayaman, no. Hindi ka comfortable kay pobre ka lang ako nga. So we have a lot of excuses because we believe na kung ara na kita sina nga sitwasyon, we will be inconvenient. Yes. Oh. Kagamo man na sa akong statement kay na nga ang misyon sa Ginoo, Sir Rostan, is service over inconvenience. Yes. Nga kung sa misyon sa Ginoo importante ang pag-alagad, ang pagmisyon sang sa aton pagka hindi conveniente sa aton nga sitwasyon. Yes, may kadugang ka, sir. Yeah, makita naton di liwat no na kung sa diin si Jonah naka-experience siya sang ini nga mga hard way or kabudlay katama no sa sulod sang tiyan. Makita naton diri ginhambal sa atong lesson study nga ang mission gali sang Ginoo naga-require gali ini sa ginatawag naton nga sacrifice. Sacrifice, correct. Nag-sacrifice gid sila. Gani sa aton man subong bilang mga pinili sang Dios nga lakat para sa misyon, it requires sacrifice. Yeah. Sa Okay. atong tanan. And a willing heart. And na willing, yeah. Ay, isa pagid, sa Wednesday naton, Doc Raf, uncomfortable confrontation. Oh, si Jonah, sa iya bala una, mas maibang patay ko sang sa maluwas niyang ninibini. Oh, nagwali magitoon siya half-hearted para lang nga tumanon niya ang sugo sang Ginoo. Mayara makita sina
nga para lang magtuman pero layo gid sa aton tagipuson ang ginasugo sa aton. Dawa mo ni ang sitwasyon ni Jonah. Yes, Doc Ralph. Yes, Doc. Sa gambal ko na kagaina nga, again, uncomfortable si Jonah mag-confront. Number one, nagapati siya nga mga tao. Ato yan mo. No. Mga tao to, nga kaduan nga ang balagop, mo. Pero tika, kung sa kwan pa, hindi gani magdawat ka trucks. Kung hindi gani magatag truck, dawat trucks kung tagaan mo trucks. Tiga-tiga nga walian mo pa. Kung sa kwan pa, naka-brainwash ng ilang nga mga utok Yes. nga, hindi nagid lain niya ang ilang nga Diyos, lain niya nga worldview, lain ang ilang nga kultura nga. So amo ni, pero despite sang amo na nagkadtugin man si Jonah, pero ang hambal sa aton leksyon, Doc, is may arabi una-una si Jonah, Doc, nga Asian culture ni nga hadlok siya mawian. No, okay. Nga base ko Basin ni matuman. oo, nga kana ba lang kaya bala sa aton leksyon adlok siya to lose face kana madula bala ang iyang Yang tsura, nawong. tsura mahuyan siya. In Mahuyan other siya. words, mahuyan siya nga. Pagabot to, basta hindi man lang ito manon sang Diyos ang iyang hambal. Oo. Di mahuyan siya. Yes. Kay ang kahuya, isa sa mga gay nakadlok, no? Area kahuya, isa na siya ka factor gid nga nagapugong sang tao sa paghimo sang misyon ining shame. Shame. Oh, ining hadlok mahuyan. Mahuyan. Oh, nga mo lang hadlok kada mag-start, hindi ka man kabalo, hadlok ka mag-inisog kay hindi ka man hadlok ka mahuyan. Basi later on, ang result sang imong nga trabaho imbis unta nga nami to damo ka bisan isa way siyang magpati sa imo. Yeah. So amo ni ang nakita ko nga uncomfortable gid si Jonah sang mga confrontation nga iyang ginahimo. Yes. Para ba na sa aton sitwasyon, Sir Rostan, nga may arab ta feeling mga milyonaryo na mga maalam na to, ako ya isa lang kaliman niya. Oo, kung magwali ko to mapati ayan sila. Oh, kag kun base magwali ko, mahuyaan pa ko to kay debatiyo nila ko, hindi ko kabalo maayos. Tapos mag-English sila, ikaw sila. kaya ka Hindi sabay. oo. Ang Mahuyaan kagid. adlo ka mahuyan. Yes. So this is one. Yes, Sir Rostan. Isa sa mga butang diri, Doc, nga nakita ko diri kay ang ginakaptan bala, ginauyatan sang ining pinili sang Dios. Kay pinili sila sang Ginoo. Meaning may ara gid sa Dios nga ginasaligan, pinili sila nga tawo sa bugos ng kalibutan ng Israel. Kag kung matabo nga magkadto siya didto, kag wala natabo ang iya nga ginwali dito, isagid ka dako nga kahuluy-an dito sa bug-os niya nga pagkatao siguro, Yeah. no, And sa that's sa iyang situation. Pero dire makita gihapon naton nga ang view ini ni Jonah. Pero lain gid amo ni siya ang mabudlay, no, kung kaisa nga ang tinawo sang Dios kung kaisa na misunderstanding o na misinterpret gid or wala gid naton nahibalaan ang plano sang Ginoo. Yes, and that's Dok, Madugang ko gamay, Yes. Dok. Yes, yes. Diri nga punto bala nga despite the fact nakita ni Jonah ang tuyo sa Ginoo sa iya. And that is not just hindi lang ang pagdala sa mensahe dito sa Nineveh, amuman ang pagliso sang worldview ni Jonah. Kaya nga atong leksyon nagambal nga hindi madali-dali ang pagliso sang worldview sang isa ka tawo, may prejudice ang tao na kinanglan siya sang experiential nga proseso sumala ba sa atong leksyon. Kaya ang nakita na eksperyensya ni Jonah ang amo to ang kahoy atong nagtubo lang dahon muna, di ba, sa isa lang kadlaw Sa adlaw, nalaya. nalaya. So ang eksperyensya ni Jonah halin sa tiyan sang isda ang tod nga nakita niya ini tanan nagdulong kay Jonah sa pagkilala gid sa kung sino gid ang iya nga Dios. And that's correct. Kag nagliso gid sa iya worldview nga okay, submit ko sa Ginoo, and that is because of God's love sa tao. Yes. I believe hindi gid kaliso ang tao sa iyang worldview, sa tanan niyang mga excuses sa aton nga misyon, buluhaton nga ginsangon sa aton sa Ginoo, unless hindi kita
dupihan ka lagas sa Ginoo Yes. kag ang Ginoo gid mismo ang magliso gid no sa aton nga worldview. Pinagi sa aton eksperyensya halin Eksperyensya, sa Ginoo. yes. Ang atong kahadlok, ang aton mga pagduwa-duwa, tanan ini tanan lisoon sa Ginoo. And that's one thing good with God. Nga kabay kag tigdi ko naton gini conclude Jonah live happily ever after. Yes, yes. Wala na kita panahon, sobra na gani kita. Ako na lang pangayuan si Sir Ruslan siyang last take and then eventually si Doc Carrado. Diri no mga abyan, mga kauturan labi na gid sa mga pinalangga naton nga nagahimo sa bulaton sa Ginoo. Makita naton kung daw ano kabudlay ang situation ni Jonah kang siya gintawag kag ginsugo Doc Tomado sa misyon sa Ginoo. Apang sa gihapon makita gyapon naton kung gaano ka ayo gid kag gaano ka makagagahom ang atong Dios. Yes. Kag ang Dios ni Jonah nga siya ang Dios naton subong. Yeah, the same God. Nga kung sa diin naging madinalag-on ang misyon, naghinulsol ang bug-os nga Nineveh tungod sa ginhimo ni Jonah at the end. Gindalan niya dito ang pulong, ang mensahe sang Dios nga moto siyang naging kabantanan nga nagbalik gid, nagkilala gid ang Nineveh sa aton Ginoo. So Yes. ano man ini matabo sa aton subong. Yeah. Kung kita magapadayon, anuman nga kalisod o sakripisyo ang aton magihan, ang pagdaog nagahulat gyapon sa aton. Amen. Doc Ram. Yes. Doc Raf. Mga kauturan aton pamatian ang mga giya sang Dios. Labi na gid ang mga eksperyensya nga aton na eksperyensyahan sa sining kalibutan nga amo ang magaliso sa aton sang aton worldview. Kabay pa parehas kay Isaiah, kay kay Pablo, kay Jonah, kag sa iban pa nga mga missionary sa Bible magambal kita, "Here I am, Lord, send me." Amen. And that's correct. Mga kauturan, sa pagbuhat balasang bulaton sa Ginoo, hindi ni bedo process. Damo kita sa experience. Pero kabay pa ining aton nga mga excuses, ining aton mga pangduwa-duwa, aton na experience yan once kita magwa kag dira ang Ginoo magahatag sa aton sindugang pagid nga paghangop nga indeed ang iyang buluhaton para gid sa aton kag para sa katawan sang Ginoo. Sa hindi pa si Doc Raf magapangamuyo ang mga kauturan. Ako na pasalamatan ining akon mga palakisahan, si Marlene, si Jimmy, kag si Annie Litreño, ang doctors, Erwin and Rhoda Hardenico, Johan and Myla Susana, Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Mark and Meryl Mendoza, John Luciano and Goldie Joligi Jr., Marlobel Hirota Lorin, kag ang mga magulutod, Alex Federo and Gina Federo Ilumar, ang Diyos magapakamayos sini sa ila. Yes, Sarah. Mga pangamuyo kita. Amay nga balaan tag-iya sang amon kabuhi kag kaalam nga amon ginaangkon halin sa balaan nga kasulatan. Nalipay naman kami amay nga imo kami ang painumduman sang amon leksyon subong nga adlaw. Ini nagahatag sa amon sang kabaskog kag kalig-on sang amon pag-alagad. Madamo kami sang mga rason sa amon kaugalingon kay ikaw lamang ang nakaibalo sini. Apan pinaagi sa imo nga grasya gugma sa amon ikaw magapadayon sa pagbutong sa amon nga sa diin kami makahimo amay sa pagpartisipar dira sa buluhaton nga imo gihatag sa imo iglesia. Panalangini ang tanan namon mga kauturan nga nagapamati sini sa ngalan ni Hesus nga amon manluluwas. Amen. Amen.